Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:39. Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Aksyon Radio. Kagkaroon ang inyo alagad. Aksyon Fred Salanga, karon nga adlaw Miyerkules, pizza 12 na, bulan sang Pebrero, tuig 2020. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral Gabayan sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa bilog nga probinsya sa sulod sang 24 oras, mga isyo diri lang sa Action Reports first portion. Action! Action! Radio! Radio! Pila sang aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sang aton mga balita lokal 181 milyones nga 2020 General Fund Supplemental Budget number 1 sa Negros Occidental ginaprubahan. Comelec Bacolod, una magapadulong sa Barangay Villamonte para sa satellite voter registration. 42 anyos nga lalaki nadakpan sa drug buy-bust operation sang Pontevedra PNP. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Nanawagan si Senador Aquilino Coco Pimentel sa House Committee on Legislative Franchises nga mangin patas pagi sa pag-akto sa 11 ka mga pending bills angot sa renewal sang franchise sang ABS-CBN. Suno kay Pimentel, dapat ipatuman sang Kongreso ang ila constitutional mandate angot sa pagdesisyon kung bala i-grant o kon i-deny ang franchise sang among ABS-CBN. Kasunod nga kapin 11,000 ka mga tao ang madulaan sang trabaho kung magsira ang network. Dugang pa ni Pimentel nga isa man kaabogado, makansilar lamang o kung hindi marinyo ang franchise kung mayara sang grave violation sang terms of franchise. Suno kay Pimentel, mas iya ginatutukan ang kapin 11,000 ka mga tao nga maapektuhan. Sa naibalan si Pimentel ang party mate ni Presidente Rodrigo Duterte sa PDP Laban. Hindi lang 11,000, may mga pamilya pa, may mga kabataan pa. Samtang ang tagsa ka gobyerno nagapanawagan nga kinahanglan mapunan sang trabaho kag madula amat-amat ang ginatawag kapigaduhon sa pungsod. Ang pila kag ginatawag wala trabaho sa pungsod. Baliskad kon matabo ini nga hindi pag-i-grant ang franchise sang ABS-CBN daw pareho lang pinagutman mo ang 11,000 ka mga empleyado plus ang ila sini pamilya kag
kabataan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:43 na. Good morning, anay. Sa aton mga plantador, aring dugang nga pamaagi sa pagpatinad ninyo sa inyo pagpatubas ang tubo. Magpili kamo sang baridad nga may mataas nga patubas. Siguro libre sa hilamon ang inyo tanom nga tubo. Abunuhan ninyo sa sulod sang 35 tubtob, 45 dias. Kada ektarya, apply kamo anom kabag nga unique complete fertilizer kag 2 kabag sang urea. Dipi garantisado kag dalag ko ang puno. Dugay magpalay ang pagkalagtom sang tubo. Nga ay unique complete fertilizer gid ang dapat gamiton. Tungod ang unique nga abono, may nitrogen para patambok, may phosphorus para pagipi kag pagdalag ko sang puno, potash para patamis, sulfur, magnesium, calcium. Solusyon sa lamgod o kon acidic na nga duta. Ipaluap ninyo sang anom kabag nga unique kag 2 kabag sang urea antes magsira ini magaresulta sang mataas nga tonelada kag matamis nga patubas. Mag-unique complete fertilizer na para sa mainuswagon nga panubason. Ang unique complete sarang mabakal sa inyo suki nga balaligyan. Sa dugang nga kasayuran, matig-angot lang kay Rooney Diamante, cell number 0930-663-7204. Unique complete, sabat sa manubo nga panubason. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:45. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Pamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo bakulod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakulod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat isa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang hinadang pinggan padayon aksyon radyo magkulong yun kag negrosanon inyong pamatian istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan mabakod nga prinsipyo reporter handa
sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa bisan anong kalintangan. Responsable nga pagbalita, padayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Ipa-action mo! Importante nga mga pahibalo. Ipa-action mo! May dapat pahibaloon. Ipa-action mo! Mga panawagan kag pagpahibalo. Diri ka mo! Ipa-action mo! Action mo! Una sa balita! Una sa aksyon! Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:52 na. Good morning, bilog nga dakbanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sa Negros Occidental. Sa mga merkado, morning. Matulutugnaw ang huyop sang hangin, bangod sang hangin amihan. Ang patrol naton, padayon nagalambiyong karon sa pila ka mga merkado dire sa Dakbanwa sa Bacolod. Agod idulong sa aton ang nagapanguna nga presyo sang nagapanguna man nga balaklon sa merkado. Balita sa patrol. Upod kita kay Aksyon, Alvin Graba. Aksyon, Alvin! Oh, wala ka sa bata patrol.
Action Ara na. Arana. Action Fred, on and off ang presyo subong sang isda sa merkado. Actually, linit ang supply. That is why nga may pagsaka naman sa presyo sang isda. Action Fred. Dari kay Pare Junior, ang marot available subong kag lagaw ning gagmay. Marot subong Fred pila? 180. Ang marot, nagligad, 160 subong saka siya 20 Action Fred. Ang lagaw, no? Lagaw ning gagmay ni siya tagpila subong. 180 man. 100 ang presyo sang subong Action Fred. Small ni siya, pero dito sa kay Bibit, dagko tong lagaw ya, pero 280 man ang presyo. So, diri kita sa bulaw, ang bulaw ang maning kasami makitaan sa karon, pero ang bulaw sa kay Junior pila subong pre? 220 ang bulaw. So kay komo daw mo supply sang bulaw, nagligad 240, nagnubo siya 20. Sa piyak diri Action na Fred, Bangros naman, no? Bangros sa kay Bupit, Bangros man sa kay Dudong. Dong pila subong ang Bangros dong? 200 amo lang ni ang presyo subong sang Bangros. Sa pihak nga lamisa, may nigit damo ini display subong nga Action Fred. Sa kay ungi, tag pila subong anong pila ni siya subong ang imo sining tulingan 200. Ang manghod sini Aloy 180. 180. Oy, available mo sa Karaho. Ang Karaho 180 man. 180. Nagmahal gid Action Fred. Ang aloy nagligad 140, pero subong yang bakal mo 180 na. Ang kone tulingan dag 200, sumakon mo na sa subong Action Fred ang Karaho 180 na. Available subong sa kay kay Maymay sa langgit ka klase. Lubo-lubo Action Fred. Action Alvin? Yes, Action Fred. May salmonite da? Salmonite, wala. Waigid salmonite, libot kita di. Waigid salmonite. Subong di, lubo-lubo. Kay Maymay, pila may? Lubo-lubo. Amo lang yapon, 140. 140. Ang panalag ko diri Action Fred, isa lang gid ka klase. Kung lang niya, tangigi. Ang tangigi di sa kay nini. Ni, waigid di ba ni, no? Oo. Pila subong ang tangigi mo? 400. Ano kita rason nga daw kajutay sa hangin? Ha? Madlos ang hangin. Mamadlos gid Action Fred. Tutong hambal mo bala Action Fred. Mamadlos gid ang hangin. May bulaw Action Fred. Kunti bulaw 220. Ang bulaw-bulaw 180 dito sa kay Bibit. Ngita ko to Action Fred sang kwan bala. Ngita ko sang ibang tulukos. Way man supply subong sang lukos, no? May punaw, nakitaan ko man ito kagin Action Fred. Ang punaw, available sang punaw subong 100 pesos kada kilo. While ang kasag, kunti nagligad ito, pangita ka ito kasag Action Fred. Gagmay lang galin ang kasag subong. Hindi gina siling biyang nagko ang supply, pero gagmay, small bala, kasag gagmay small. Barato lang 180. Ang maling available sa karon diri sa Burgos Public Market. Ang supply base man sa pagpangusisa man aton kagina sa market presidente mismo, no, sa Burgos sa public market, supply isa lang kay madamo naman sa maabot nga mga isda. So rekta diri sa Burgos Public Market, ang ka-aksyon nyo, Action Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:58 na. Ati kung daw medyo laka-lakang isda, pwede man, ining bunles nga bangros bala. Tapos, butangan mo sang sibuyas bombay, kamatis, paitan ng tiyan pagkatapos isugba bala. Nang sugba nga, ilang daw malasado lang. Plastaran mo siya sang kalamunding, katumbal abida nga kutitot, pagkatapos patis nga jutay nga sinamak, pagkabakit mo gaso-aso pa, isuluso mo na siya, ang imo kanon kalokalo, suspirtis pagganamit. Daw mo lang ginapulo pagita sa ginhawa ko, karon nga aga. Las 4:58 na, ay ang libre gali nga medical check-up
libre nga konsultasyon nagapadayon sa Life Extension Clinic. Alas 9 karon, tubtob alas 3 ang takna sa hapon. Sa Life Extension Clinic ang ginagamit nila standard gid kag acceptable nga pamaagi sa medical consultation kay puro eksperensyado nga mga medical doctor ang naga-clinic dira. Ang importante, makabakal kamo sang ila produkto nga halin pa sa Amerika. Mabakal sa Life Extension Clinic ang pinakasikat, pinakamapatihan nga vitamin hormone. Ang vitamin hormone nga rekomendado sa mga medical doctor makapalikaw sa aton sa 17 kasay sa cancer kagalo 105 ka pamalatian. Ang numero 1 nga Life Extension Vitamin D3 sa Amerika kagaiping nga kapungsuran na panawag sini Super Life Extension Vitamin D3 nagakakasabalatian nga nagtapik sa aton kalawasan. Ang Life Extension Vitamin D3 mabakal na sa tanan nga sanga sang Sincer Drug Store, Negros Grace Pharmacy, kagalos tanan nga butika sa bilog nga Negros. Diri sa Bacolod, ang Life Extension Clinic aralang sa GE Esteban Building, Dalan, Lacson, kilid lang sa opisina sang DHL. Aksyon Radio Philippine Standard Time, pangot kita sa takna las 5. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. This time. Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod kag Negros anon inyong Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:03 na. Aber, dire kita, mga balita naton sa Kapitolyo, 181 milyones nga 2020 General Fund Supplemental Budget number 1 sa Negros Occidental ginaprobahan. Balita Kapitolyo. Detalye sini, upod kay Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Marlon, please go ahead.
Pinal nga ginaprobahan sang sangguniang panaluwigan sang Negros Occidental ang General Fund Supplemental Budget number 1 subong 2020 nga nagabalor sang 181.2 milyones ka pesos. Una nga ginaduso niya Committee on Finance and Appropriation Chairman First District Board Member Romel Delgado sa ikadawang pagbasa ining supplemental budget kagin elevate sa ikatatlo kag pinal nga pagbasa antes sa naaprobahan. Sa sining nga pondo, 158 milyones pesos ang gamiton ini para gastuhon sa pagpatahom sa Panaad Park and Stadium bilang preparasyon man sa pag-host sa probinsya sa Regional Athletic Association Meet kag palarong pambansa sa tuig 2021. Ang iban sining pondo ang gastuhon naman sa pagpatukod sa talatapan ni Provincial Consultant for Investment and Economic Enterprise nga si Anay Congressman Albi Benitez kag ang iban idugang sa paggasto sa patayunon nga Panaad sa Negros Festival. Ang pag-aprobar sa sangguniang panalubigan sa sining supplemental budget. Since any more query, I hear none. So this motion is approved for third and final reading. Ang kaaksyon nyo gikan sa Kapitolyo, aksyon na Marlon Huevoya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:05 na. Oy nakabakal na kamo, habon 100% natural, habon wala sa ginsimpon nga chemical, habon puro-puro. Kag hindi makahalit sa panit, amo ini siya ang Santon Plus Herba nga habon. May antioxidant na, may anti-wrinkles pa. Santon Plus Herba nga habon, makabulig ini nga hindi magkurinot ang panit. Para sa hubin kag prisko nga kotes, Santon Plus Herbal Soap kita. Healthy beauty, affordable pang presyo. Gusto nyo, magpino ang kotes ka maghubin tulokon, Santon Plus Herba nga habon ang gamiton. Ang Santon Plus Herba nga habon mabakal na pagi sa online. Pag pwede, madeliver sa tagsa ninyo kapuluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusuganyan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:06. Standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery First Draw. Una nga bula, 38-17. Una nga bula resulta, 38 kag 17. Second draw, ikadua nga bula, 34-35. Ikadua nga bula resulta, 34 kag 35. Third draw, ikatatlo nga bula, 7-19. Ikatatlo nga bula resulta, 7 kag 19. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:06. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Ang inyong mabatian, isa kabilayaran ng programa. Ikaw nang ginapamati, alam mo ang ginasanligan.
tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulunyon kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Ipa-aksyon mo! Importante ng mga pahibalo. Ipa-aksyon mo! May dapat pahibaloon. Ipa-aksyon mo! Mga panawagan kag pagpahibalo. Diri ka mo. Ipa-aksyon mo! Aksyon mo! Una sa balita! Una sa aksyon! Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:13. Diri kita ang mga problema bala sang aton mga mangunguma hasta subong
Ang baklanay ti daw manubo gihapon. Hindi kita magsalig sa baklanay, kinalan padakoon naton ang aton produksyon gamit kamo unique complete fertilizer. Pinasayi ini nga abono, may nitrogen para patambok, phosphorus para pagipi kag pabaskog sampuno, potash para patinggas, sulfur, magnesium, calcium, solusyon para sa lamgod o kon acidic kaduta kag mga trace element. Mag-apply lang sang 2 ka sako sang unique complete fertilizer kag 1 ka urea kada ektarya. Gipi garantisado kadugay magpalay ang pagkalagtom sang dahon sang humay. Ipaluap naton sang 3 ka unique complete kag 1 ka sulfato sa kada ektarya sa top dress nga mga resulta sang malaba nga uhay kag tinggas nga pinasi resulta. Dako ang produksyon. Gusto nyo pagbag-o kag pagtinad nga pagpanguma, magbag-o na kamo gamit na sang unique complete fertilizer. Ang unique complete sarang mabakal sa inyo suki nga balaligyaan. Sa dugang nga kasayuran, makigangot lang kay Rooney Diamante, cell number 0930-663-7204. Unique complete sabat sa manubo nga panubason. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:14 na. Ibalik ta ang report sang patrol sa sini nga mga tinion. Natipon nila nga mga balita, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa bilog nga probinsya sa sulod sang 24 oras. Balita sa patrol. Balik na pagpangalagad ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Action na Fred, ginabulong karon sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital ining isa ka lalaki ginaligar snatcher matapos nga kastigo sa mga bystander along UNR area. Ang biktima diriging kilala kay Alvin Columba, 18 anyos. Nagapuyo ni siya sa Purok 3 Magsungay, Barangay Singkang Airport. Matapos naging kastigo sa mga bystander, mga alas 9 kagabi, sa lugar malapit lang bala sa may UNR Action Press sa area sa Libertad. Ni siya ang nakaangkon sang pila sa iya sininga agtang, kag pila ka parte man sang iya sininga kalawasan. Aw sunod diri kay Police Officer 1 o kun Police Corporal Sara Tobias ni subong ang bantay diri sa ginaligar nga kawatan. Ini siya ang kastigo sang mga bystander sa area sang Libertad matapos nga nag-snatch sang cellular phone sa isa ka estudyante diri naman sa area sang Libertad. Dugang paigid naton nga balita sa ospital, ginabulong man diri si Toto de Mastira. 19 anyos, nagapuyo ni siya sa area sang Talisay. Matapos ka na aksidente, alas 9:20 antak na kagabi sa tubang langgit sang Kamsi o Carlos Hilado Memorial School sa syudad sang Talisay. Diing ginapatihan fractured ang tuo sini nga tiil, may pilas man sa ulo kag subong man sa iya sining kamot. Sa record sa Regional Hospital, ini Victim Action Fred ang nagapanglakaton lamang sa kilid sang dalan along the highway sang Talisay, sang aksidente nga nabungguan sang salakyan. Samtang sa area naman sang La Castellana, na aksidente man ining si Eli Jan Divina Gracia, 17 anyos, taga Barangay Robles, Banwa sang La Castellana. Matapos nga na aksidente sa amo man nga lugar, din ining si Divina Gracia ang nakaangkon man sang pilas sa iya sini nga ulo kung may head injury, kinapatihan fractured man ang tuo sini nga tiil. Sa record sa Regional Hospital Action Pride, nagpulaw ang ining biktima sa isa ka namatian. Nagpauli o galing kay ti sakay siya sa iya sini nga motor sang aksidente man nga nabungguan man ang iya sini nga motor, aksidente nga nabungguan man sang salakyan. Para action na Fred, amo ni ang balita gikan sa Regional Hospital. Sa aton pinalangga nga mga tagpanamati, hindi gid magkalipat nga ang Santon Plus Herbal Capsule kagang Mighty C. Isa ini ka the best nga kombinasyon sa ikayong lawas. Ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:18 na, kapi-kapi kita.
Dr. Alfred's Green Coffee. Mayo ni kay hindi makapasulab sa inyo sulok-sulok. Mayo ini siya panubo sa timbang sa bugat natong kung dako ka kayo kay may ara siya metabolism booster, makabulig patunaw sa aton ginakaon. Mind you, sa mga ginikanan, kung may exam ang kabataan, paimnaabi sila sa Dr. Alfred's Green Coffee nga aman. Ini siya makabulig sa mental alertness kag mental clarity. Ang kabataan daw gaabrib lang memorya ya, gapagsik, wala ginatuyo, wala ginakapoy. Amo ning sekreto sang Dr. Alfred's Green Coffee. Hindi ka mo magkabalaka. Kining aton na Dr. Alfred's non-acidic, non-addictive ini nga kape. So pwede pati sa kabataan, tigulang, ginikanan, kabataan, pwedeng-pwede gid. Dr. Alfred's Green Coffee. Mabakal ninyo ini sa tanan nga sanga. Sang Sincer Drugstore, Wakong Chinese Drugstore, Consuelo Drugstore, Cheers and Orway, sa second floor sang Lopez Araneta, kag tanan nga drugstore malapit sa inyo lugar. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:19 na. Resulta sang luto pagkatapos sang mga ini. Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Magkulong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan.
sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang magpalanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampikan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Yari ang mga programa nga inyong bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Huli. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Action Balita Evening Edition. Action Firing Line. Action Firing Line. Attention all units. Attention all units. This is Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:28 na, Santon Plus Herbal Oil. Balanyos ka may antibiotic properties, may kombinasyon sa madamo nga erba.
ining tugnaw nga panahon bla, ning palanakit sang aton kalutalutahan, epektibo ini, ngayon banyos ang Santon Plus Herbal Oil. Maayo man ini sa sakit yan, sakit puson, butod yan sang kabataan. Santon Plus Herbal Oil ang inyo bakla. Inugbanyos ini siya sa palamuypoy sang aton sini mga kalutalutahan. Bakal kamo sini, ibutang sa tagsa kapuluyan sa tion sang pagkinanglan kag emergency, inyo gid ini mapuslan. Ang Santon Plus Herbal Oil mabakal na. Pagi sa online, kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo ka mga puluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusuganyan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:29 na, standby. Iyari na ang Lotto Result. Resulta sang Loto 3. Una kita, 658. Baka dako ng jackpot to. 189 milyones. 189 million. Kombinasyon in any order. 38, 34, 23, 50, 58, 33. Resulta sang 658, 38, 34, 23, 50, 58, kag 33. Sa ilo kita, 649, ang jackpot 15 milyones. 15 million, kombinasyon in any order, 48, 4, 36, 46, 18, 3. Resulta sang 649, 48, 4, 36, 46, 18, kag 3. 642 kita, ang jackpot 32 milyones, 32 million, kombinasyon in any order, 23, 15, 3, 11, 22, 40. Resulta sang 642, 23, 15, 3, 11, 22, kag 40. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:31 na. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga may dala inspirasyon Aksyon Radio bakulog man sa gihapon padayon Aksyon Radio bakulog saludo sa imo padayon
kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Pagkulong kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Radio Philippine Standard Time, las 5:36 na, Santon Plus Herbal Capsule. Number 1 ini siya nga magpatunaw sa mga bukol nga nagatubo sa aton lawas, tumor kaman, bukol sa baga, goiter kaman, kaysa una ginapaoperahan ini. Ang pag-opera okay man, o galing may agi, may pilas, may pinalian, sa Santon Plus Herbal Capsule, ang mga bukol nga nagatubo sa lawas, iya lang ina tunawon. Kag hindi pagpadugaya, basin mangin malignan pa ina. Mas mabakod pagid, kung ang Santon Plus Herbal Capsule, ikombinar nyo sa Mighty C. 2-in-1, batok sa pamalatian. Ang Santon Plus Herbal Capsule pwede na mabakal pagi sa online, kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo ka mga puluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusuganyan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:37 na, balita City Hall o balita Comelec. Comelec Bacolod, una magapadulong sa Barangay Villamonte para sa satellite voters registration. Detalye sini, upod kay Action Dale Salazar. Action Dale, please go ahead. Mayong Action Fred, preparado na ang Comelec Bacolod sa pagpatigayon sa satellite voter registration sa 17 tanan ka mga kabrangayan sa Bacolod City. Sunod ay Comelec Bacolod Officer in Charge Attorney John Anthony Saril, una nila Action Fred nga padulungan among Barangay Villamonte sa babot nga Pebrero 22, sunod ang Barangay Banago sa Marso 21 kag Barangay Alihis sa Abril 25. Ginpayag ni Saril Action Fred nga magluwas sa sining nga mga barangay
barangay, mayara man sila sang schedule. Barangay Singkang Airport, Barangay Punta Taytay, Sumag, Felisa, Panukoy, Bata, Tangub, Estefania, Mansilingan, Takuling, Handumanan, Mandalagan, Kagkabuga. Magasira action, Fred, ang tatapan sang COMELEC sa tion nga magpatigayon sila sang satellite registration sa mga baranggayan. Mayara na kami sang schedule for our barangay satellite registration. Ang first naton nga schedule will be on February 22. That is Barangay Villamonte. Nabatian si Attorney John Anthony Sarila, ang OIC sang COMELEC Bacolod. Sa mga kaksyon naton nga nagapangita sang kaping healthy para sa aton ikayong lawas, akon gina-recommend ang Life Extension Coffee Mix. Bawod ang Life Extension Coffee Mix mga kaksyon, isa sa mga ingredients ni ang mangosteen fruit extract nga puno sang antioxidant properties for healthy cell function kag pinakasikat nga vitamin D3 nga ginatawag man nga miracle vitamin hormone nga may benepisyo sa halos 17 kasaysaing cancer kag madamo pa nga health problems. Kada aga hugaling pag-inom sang Life Extension Coffee Mix ang pinakaunang kape nga mayara sang vitamin D3. Mabaka sa Life Extension Clinic sa J7 Building, Lacson City, Bacolod City, kag sa mga butika. Basta kape, mag-Life Extension Coffee Mix na with vitamin D3 na kita. Ang aksyon niyo sa Bacolod City Government Center. Action Dale Salazar. Una sa balitaw na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:40 na may tisi ag alkaline nga vitamin C. Amo ni kinanglanta sining pagkulokambyo sa panahon, init, tugnaw, init. Kung hindi mabakod ang lawas, tapikan kadali sang tragkaso o bosipon nila na allergy kag iban pa nga pamalatian. So, panahon na pabakoron ang immune system, pabakoron ng lawas paagi sa Mighty C ang alkaline nga vitamin C. Mas mabakod pagid kung ang Mighty C i-kombinar nyo sa Santon Plus Herbal Capsule. Kaya wala ni gabulag ang duwa. Gaupod pirmi. 2-in-1 batok sa pamalatian. Ang Mighty C mabakal na. Pagi sa online kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo ka mga puluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kung Kalusuganyan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:41. Mabalik kami pagkatapos ini. Para sa Wish ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Patayon Aksyon radyo.
sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang 32 anyos nga lalaki nadakpan sa drive-by bust operation sang Pontevedra PNP. Si Action Brian Morden may report. Action Brian, please go ahead. May nga-aksyon na Fred Priso karon sa custodial facility sang Pontevedra PNP. Ining isa ka 42 anyos matapos ibaybas dira sa may COL Rizal Cortes Street, Barangay 3, Poblacion, Pontevedra, Negros Occidental. Ang suspitsado ginkilala sa kay Rami Inson. Hindi siya may asawa, aksyon na Fred, kag pumuloyo naman niya sa Barangay Poblacion proper sa Banwasang Valladolid. Nakuha siya sini Poder Action Fred ang balor 6,000 pesos nga ginapatihan Shabu, isa ka unit sang cellular phone, lakip ng 500 pesos nga buy bust money, kag 400 pesos nga posible benta niya sa iya sini nga pagbaligya sang illegal nga droga. Ini nasabit nga persona karon mga tubang sa kaso sa ilalom sang Republic Act 9165. Inang balita ini sa Action Brian Morden report. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 5:45 na. Mga blatter entry pagkatapos ini. Ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 5:48 na. Dire kita mga blatter entry opisyal nga nabalhag sa record sang aton kapulisan. Balita sa pato. Upod kita kay Action Alvin Graba. Action Alvin. Aksyon na Fred, arestado ning 49 anyos nga amay matapos na aktuhan sang pulis nga gabaligya sang ginasuspitsuhan siya bu. Mga alas 10 antak na kagabi sa dalan sang Rizal Barangay 26 diri sa syudad sang Bacolod.
Ang suspect naging kilala kay Romeo Aldas, 49 anyos. Nagapuyo ni siya sa dalan sang Hilado, Barangay 26. Nausunod diri kay Police Major Reynante Humukan, ang hepe sang Police Station number 4. Ining si Aldas Action Pred ang yara sa ila sini nga database bala kaga ginakabig nga street level target. Rason nga kagabi pagi man sa mga kapulisan sang station number 4, akto o konaktuhan sa mga kapulisan nga nagabaligya sa ginasuspitsohan Shabu. Ining si Aldas isa ka pulis nga nagpakuno-kuno police posture buyer. And so kagabi Action Ped na-aresto ini siya kaga nakuha gid sa iya ining 5 ka sachet sang ginasuspitsohan Shabu nga more or less may dangerous drugs board value nga 18,000 ka pesos. Action Alvin, Yes, sir. pila edad nga ito? 49 anyos nga amay. Amay, may pamilya, May pamilya. may kabataan, May kabataan. siya buong ginabaligya. Yes. Ay kayo. Kulba alang ang iya capital Action Fred. Si Aldas Action Fred subong priso karon sa police station number 4. Samtang sa station number 9 Action Fredo nadakpan man sa bypass operation. Ining si John Mark Gabalero, Gabaleo, 32 anyos, nakapuyo ni siya actually sa Purkapawa, Barangay Punta Taytay, diri sa syudad sang Bacolod. Nausunod diri kay Police Lieutenant Junito Pastrana, ang hepe sang police station number 9. Si Gabaleo ang ginakabigman sa ila sining hanay bilang high value target. Rason nga kagabi pagi man sa gintingob ka puwersa sang City Drug Enforcement Unit led by Police Colonel Henry Viñas, ang aton siniyo ko ng tagpamuno sang BCPO upod man ang mga kapulisan sa police station number 9 gintanuhan. Rason nga nadakpan git nga nagabaligya sang Shabu ining si Gabaleo dira sa area sang Purkapawa sa Punta Taytayabi. Sa diin na recover diri sa suspect Action Fred ining 23 tanan ka plastic sachet sang ginasuspetsohan Shabu nga may kabugaton 37 grams. Kabalo ka Action Fred kung pilang bilis ang 37 grams. 330,000 pesos. Action Alvin nga pila kadlaw na namonitor ko ang mga nagkaladakpan dira sa barangay Punta Taytay. Yes, so Ano ginahimo na pugad sang Shabu Punta Taytay subong? Uno, sakto na Action Fred, no? Nagligad to Banago, may area sang Barangay Los. Subong Punta Taytay naman na amo nang dako nga pamangkot karon. That is why in consideration man Action Fred, no? Ng mga kapulisan sa idalom sa Bacolod City Police Office, daran man sa area sang Punta Taytay. So far Action Fred, umuli ang balita report sang patrol. With Action Nixon Tahom, ang ka-aksyon nyo, Action Alvin Graba. Una sa balita, una sa action sa Bacolod. Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:51 na. No, ang Punta Taytay, do ginaamat-amat tila ha. Daw ginahimo nyo da nga palanaguan, kag ginahimo nyo balaligyaan sang Siabo. Ba, oo, wala kadudlaan. Bila si Espinido, wala na di. Wala sila kabalo nga bisan wala si Espinido. Kag wala pa makabot si Espinido diri sa Bacolod. Ang arangkada sa kapulisan sa Bacolod ya, batok sa illegal gadruga, nagapadayon. Daligid lang, ano ang mga aktibidades sining World Radio Day? Buwas nga adlaw na ni, Pebrero 13. Oy, may motorcade ko no, magasugod sa San Juan, at ubang blada sa Negros Press Club, kag pagkatapos matapos dito sa Barangay Panukoy sa Panukoy Gym. Ang ruta, San Juan Street, left turn sa Gonzaga, left turn sa Gatuslao, right turn sa Rizal Street, right turn sa Lacson, right turn sa Lizares, left turn to Araneta Street, kag magatapos ini sa Barangay Gym. Nami man may mga motorcade kita, isa ka salakyan kada istasyon. Sa ginambalan sa meeting may tinipon-tipon ng katapo sa media. Ang assembly time alas 8:30, take off kita. Alas 9 sang aga, dira sa may San Juan Street, Bacolod City, tubangan sa Negros Press Club. Kung dekorasyonan nyo ang inyong patrol, okay ban? Depende na. Diskresyon ina sang isa ka radio station. Tagsa kasalakyan, ginapangabay sa pag-maintain sang 5-meter distance
Alin sa masunod nga salakyan, mapasiguro nga may arabla sang nga langat para kung may magtukar kada iya music, may jingle ang istasyon, mabatian sa mga pumuluyo. Pero ginadilian gid ang pagpilak sa mga mga dulce bla sa motorcade. Ti Mayo ini. Amo ina ang una nga adlaw aktibidad sa World Radio Day. Alas 10 ang aga, may misa sa Panukoy ba? Kung wala pare kuno, mapag-games lang. Alas 11 ang programa, fellowship sa 50 ka mga senior citizen sa amo nga barangay. Pitsa 17, February 29, amo na ni siya ang Handurawan Awards and Induction sang mga opisyal sang KBP para sa tuig 2020 tuig 2021. Masugod ining programa alas 6 sang hapon tubtob alas 10. Tambong kamo ha. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:54 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Live Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Bakolog nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Mula sa
sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y Sabisan anong kaintangan Responsable na pagbalita Pagdahin na Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:59 na, standby na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Andy Pinsor. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.